Sa Good Vibes, halin sa isa ka ordinary student nang in-rank 6 siya sa board exams para sa RadTech kag subong nagatrabaho na bilang radiologic technologist. Ang inspiring stories ng Riverside College alumnus sa report ni Romeo Subato. Siya si John Vincent Trimolio, isa ka-registered radiologic technologist sa Riverside Medical Center. Sa 2025, nag-graduate si John sa Riverside College sa Bacolod. Iya pa nadumduman nga isa siya ka-ordinaryo nga student sadto. Gusto niya mangin isa ka RadTech kay nagakalingaw siya sa trabaho nila. Ang RadTech o kunang radiologic technologist ang healthcare professionals nga amo nag-perform sa medical imaging exams parehas na lamang sa mga X-ray, CT scan, kag MRI nga among ginalantaw sa mga doctors sa pagdiagnose sa pasyente sa ila balatian o kung sa pag-monitor sang injury. Isa sa mga hindi malipatan ni Johnny experience sa college sa makakuha siya sang failing grade sa isa ka subject. I had an instructor, lecturer, also a radiologic technologist. Her name was Miss Faith Bautista. So my experience was I failed the prelim subject. Instructor said, or my lecturer said na, I think you're smart. I believe you're smart. But I think you need to just focus. Focus, don't be distracted. I think I was distracted back then. No? So many stuffs, many thoughts in mind. But then that, si Miss Faith, no? Miss Faith, I can't emphasize it. Miss Faith gito eh. Miss Faith really pushed me. Ang ini nga failure ang nag-inspire sa iya nga mas maghimakas para makabawi. Napasar niya ang subject kag tigayon siya nga nakagraduate sa college. Gusto ni John makabawi, gani sa nag-review siya para sa board exams, ginhatag niya ang tanan niya nga oras kag dedikasyon kag ini naghatag sang maayo nga resulta. Rank 6 siya sa December 2026 Radiologic Technologist Licensure Examination. Para kay John, ang pag-eskwela niya sa Riverside College ang dako nga bulig halin sa board exams niya pakadto sa aktual nga pagtrabaho sa ospital. Sa ilang nga batch, 6 sila ang nakasulod sa top 10. I have my fellow classmates. They're also my friends. They top din. No? There were 6 of us, I believe. Yes po, 6 of us. So for me, that's a lot. And I'm happy to call them my friends also. The same people, the instructors, they saw potential in, not just in us, not just in the top-notchers, but also, I believe in all students. They see potential in everyone. If you're having difficulties, I had difficulties. The RadTech, the BSRT program in Riverside is, I think in healthcare in general, is never easy. No? Healthcare, really tough road. But then the instructors, very proficient, guided us slowly, step by step, year by year, day by day, to improve and be prepared for what's coming to us. Sa subong, si John, isa naka-regular radiologic technologist. Padayon niya nga gina-practice ang iyang mga natun-an sa classroom kag sa iyang mga nangin experience. Dako kuno ang nabulig sa iya sang Riverside. Gani iya man ini nga gina-recommend sa mga parehos niya nga mga naghandom lang sang una nga makaobra sang ginahandom nila nga klase sang profession. Everyday guidance, everyday learnings, it made me where I am now. No, I consider myself din proficient in my field. I am dependable din sa work. I think I could be trusted with the stuff's going on in the workplace. So I believe Riverside College prepared us for that. Padayon sa gihapon ang enrollment sa karon sa Riverside College, kag sa 1 peso, pwede ka na makapa-enroll sa eskwelahan.